Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes tatong talakayon para karon nga adlaw. Ginatos na nagkalamatay tugas ang bagyong si Odette. Sor nga bahin sang probinsya inigogid sang kapintas sang bagyong si Odette. Pulis bantay sa lakay. Ining aton mga balita kagisyo idulong sa aton sang D3. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Philippine Standard Time las 6:39 nagdangat na sa 375 isip sang kapulisan ang nagkalamatay kag mga 300,000 ang apektado kag dihamak sa pagkadamo missing nga tubtob niyan padayon pa ang recovery. Porte ni suno sa report ang pananaw sang iban sini amuning pinakapintas nga bagyo nga nag-igo sa tuig 2021. Sobra 300,000 ang naghalalin sila puluyan, nagsalaylo sa mga evacuation center pagkatapos hanusan sining mabaskog nga bagyong si Odette. Ang among bagyo nagkakasman sang aton sini komunikasyon, elektrisidad, dulom, ligom-dulom ang pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran sa pungsod Pilipinas. Subong man sa karon ang pila ka mga pag-isip pa, hindi lang sa kabuhi, lakip na sa mga patumas naton sa aton agrikultura, kalitan sa panimalay, wala pa ginsuma total ang kalitan sining tuga sang bagyong si Odette. Ang bagyo sa itong naglasa sang Huwebes gintawag super typhoon, super bagyo nga may angkon nga kabaskogon 195 kilometro tagsa ka oras. Ang aton presidente naglibot na diri sa probinsya sang Negros Occidental nga gin-igogid amo ang siyudad sang Sipalay. Suno sa report, hindi lang Sipalay, lakip na ang Kawayan, Isabela, Kabangkalan, Hinuban. Amo ini silang mga lugar nga inigogid. Amo inang rason kung nga ang aton patrol sa pagpamuno ni Aksyon Brian Morden atogi dito agod sa pagdulong karon sa ugto o dugay-dugay sa mga balita nga natabo dito sa Sor nga bahin. Likom sa aton ihibalo, may pipila kita diri ka problema, wala suga, wala tubig dito sa Sor nga bahin. Makaluluoy ang hinanos kag sumuman ining pinakapintas nga bagyo nga nagtuhaw sining tuig 2021. Standby kamo diri sa Aksyon Radio, posible karon sa ugto. Saysayo na sa aton patrol ang kasaysayan, masubo nga inagian sa aton mga kauturan halit sang bagyong si Odette. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning.
namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsang ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Account kuning
Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Puerte, no? Ang panaysayon bala dito sa natabo sa siyudad sang Sipalay. Sus, masyado kasubo. Daw kalain batyagon, no? Ang pagkalunod bala to sang mag-iloy, maglula, suso, gapamati lang ko sa balita, do perte ka makatalandog nga balita. Inibla si Nicole Biasong na kamonitor kamo kagabi, patay iya lula, patay iya pakaisa. Anong natabo? Sang kagahon, alas 2 sang kagahon, panaysayon sang nasambit nga babae, si Nicole, nagtinguha sila nga makagwa sila puluyan agad magpalagyo. 11 sila mo sa isa ka pamilya nga nagauyatay kamota sa amo sini nga kahimtangan sa pitipit ka kahimtangan kag perting bagusbos sang hangin kag perting dalo-do sang tubig. Nagauyatay sila apang ti bangod sa kadalumon sang tubig kag tuman kabaskog sang dalo-do didto sila nagtupa sa katubuhan. Amo silingon ginanod sila sang dalo-do sang tubig. Bangod nga hindi na nila masarangan ang porsa sang dalo-do sang tubig, natural nagbuy-anay sila pagkaptanay. Kag ang natabo masig-masig sila, luwas ang ila kaugalingon. Nagtingwa pa ini nga luwason ang pakaisa nga 13 anyos, pero hindi na niya masarangan, nabuhian niya ini. Kung ginahanos ikaw sang daludo sang tubig, bisan ano nga kaptanay, kung magaksanay ka mo, mapatay ka mo, kay malugdang ka mo, abot silingon nagbuhianay, kag masig sila pangita sang kung ano nga pagi nga maluwas ang ila kabuhi. Siling ni Nicole nabatian niya pa ang singgitan tabang sang lula niya nga halos gapunga-punga na. Daw ginapananaw na tumbalay ng ginaanog ka sang tubig nga gapunga-punga ka na. Amo na ang pananaw na ton sa report. Sang ulihi nga dula ini sa kadulom. Wala ka may mo. Tingwa ka magpangapyot kundi nga mabuhi ka man. Si Nicole,
mapalaron nga nakasangit sa lubi. Kung aral sa lubi, sus ano man nga disgrasya nga sang ara sa lubi, kita niya ginaanod ang iloya, kagutod, lumumpat ini siya. Gano'n lang utod mo na, kag iloy mo, ang anod masang dos ang tubig, lumumpat ang pobre. Tubtob nga, nakasampay sila sa kawayan, kag dito, sa kaloy sa mahal nga Diyos, nagpaaga sila. Naluwas ang iban pa niya nga pamilya, nga nasangit masakaoy, kag naghulat na lang tubtob magaga. Isa lang ini, sang pamilya sa iya kasaysayan, diha makadamo pa ang nagkalamatay, nga tagsa nga may buhi. Mabatian ninyo dire sa Aksyon Radio ang ila panaysayon, masubo nga inagian, dulot sang bagyong si Odette. Hindi maghalin sa Aksyon Radio, posible karon sa ugto, mabatian ta ang madamo pagid nga testimonya, masubo nga inagian kag eksperyensya sa paglaslas sang bagyong si Odette. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga trabaho. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Ariho, ang natabo bala, daw galantaw ka lang sa pelikula. Anong natabo? Sa pelikula nga makita ninyo, inibla mga hold up gang, sudlon niyang bangko, sudlon niyang balay, tayaan armas, kuwaon ang dagko nga kantidad. Sos, ang malain nga balita, kay ang sumulod sa isa kapuluyan, mga katapo sang kapulisan. Guba ang ngalan sa pila naton kamaayo nga kapulisan. Mga grupo sa kapulisan, Staff Sergeant Jason Bartolome, Corporal Merrick De Solok, kag Christian Jerome Reyes, kag Patrolman Kirk Joshua Almuhira, sang Taguig Police Substation, Puerte. Sinulod nila ang Barangay Kapitolyo, isa kahapon bala, kag ang iya Pilipina nga partner, pagkatapos gintayaan, ginkwa ang tanan nga kwarta perti kadlag ko, milyones mo ang ila tinaban. Ang malain, kay namutigan sang kapulisan dito, kag naglinagsanay sila. Ang isa ka ila sinikaupod nga civilian, si John Carlo Atienza, linutang patay, samtang si Bartolome nasamaran. Ang pila nakapalagyo, nakuha sa napatay kag nasamaran 1.3 milyones parte sang ila ginhold up. Si Disulok kag Almuhira nagsurrender sa follow-up operation sa pagpanguna sang mga kapulisan dito sa Manila. Ano ang makuha naton diri nga pagtulunan? Makahuluya kay ang natabo nga mga tag-hold up, ang mga malain nga mga personalidad na ginakabig naton, mga hold up gang katapo sang kapulisan. Amo ining malain nga balita gid. Hindi man sila tanan, posible pipila lang ini sila, pero ang pipila ka mga kapulisan pareho sini, amo ang nagaguba sa ngalan sa bilog nga kwerpo sang kapulisan. Puerte mo, daw pelikula mo lagsanay motor. Dito sa uli na kaladakpan, sos, ang sumulod gali sa puluyan sa ngapon, lunsay, mga katapo sa kapulisan. Malain nga balita. Kay kung makalambot ini nga report dito sa Japan, mahuya kita. Nya ang amon na nga kasi Mario kumadto sa Pilipinas, nag-hold up, hinold up, sinulod, ang nagsulod sa ila, hindi ya kriminal, kundi lunsay, kapulisan, kahuluya. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. Babalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona
ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards.